Hello mga abyan, welcome sa atong channel. In His presence there is peace. Ako sa liwat si Abyan Doc, mga dulong sa inyo sa mga kamuturan halin sa bugna. Yari na kita sa bugna number 9, mga mensahe sang bugna. Kag ang atong tutok ara sa bugna 7, ang pagpangsilyo sa mga katawhan sang Dios. Kag ano ayan bot silungon sini. Magasugod na kita. Ang ikaanom nga silyo, ang ikaduha nga pagkari ni Kristo. Kag matabo ini sa aton nga panahon. Kag sini nga panahon, sila nga nakakabuhi sa duta, amo ang mga kaaway sang Dios kag sang maayo nga balita. Sila magasinggit sa mga bukid kag mga bato. Sa bugna 6:16 sa nagdigid nga kapitulo, ang ato natun-an nga kag nagsiling sa mga bukid kag mga dagkong mga bato, tiphagi kami kag tagua kami sa nawong sang nakalingkod sa trono kag sa kasingkal sang kordero. Ang katuyuan sini nga kapitulo, siya ang nagapatunga sa ikaanom kag ikapito nga silyo. Naghatag siya sang sabat sa pamangkot sa katapusan nga bersikulo sang bugna 6 nga amo ang bugna 6:17, sin-o makasarang sa pagtindog halin sa nakasingkal sang Dios o kun sa kasingkal sang kordero. Ang bugna 7 naghambal may tungod sa mga tawo nga mabilin sa nga buhi kag amo ang magsaksi sa ikaduha nga pagkarin ni Hesukristo. Hindi ni mga tawo nga nagkabuhi sa daan nga katipan nga panahon. Hindi man ini mga tawo nga nagkabuhi sa panahon sang unang nga iglesia o kun 100 o 200 o ka mga tuig nga nagligad. Naghambal kita may tungod sang mga tawo nga magsaksi sa ikaduha nga pagkarin ni Kristo, amo na ang pinakapunto sa aton paghuptan sa aton pangununa. Bangod tamaan ka importante ni para sa interpretasyon sa sini nga kapitulo. Magasugod kit sa bugna 7:1 nagasiling, kag sa tapos sining mga butang nakita ko ang apat ka anghel nga nagatindog sa apat ka pamusod sang duta nga nagapugong sang apat ka hangin sang duta, agud nga ang hangin hindi maghuyop sa duta o kun sa dagat o kun sa bisan sin-o bisan sa kahoy, ano nga kahoy. Ang nakita ni Juan nga apat ka anghel sa apat ka pusod sang kalibutan, naghambal may tungod sa kalibutanon nga panghitabo. Sa bugna 7:2, kag nakita ko nga nagakayab ang isa man ka anghel gikan sa sidlangan nga nagadala sang silyo sang Dios nga buhi. Kag nagsinggit siya sa matunog nga tingog sa apat ka anghel nga sila gintugot nga pagmasad sang duta kag sang dagat. Si Juan naka-notisyar sang isa pa ka bagay. May nakita siya nga isa pa ka anghel nga nagahalin sa sidlangan. Kung basahon mong Biblia, ang sidlangan ang duog kon sa diin yara ang Dios. So sa Mateo 24, si Jesus naghambal nga siya magakari isa katanda magwa. May panganod nga magwa halin sa sidlangan kung sa diin dira naghalin si Jesus sa iya pagkari. Sa bugna 7:2, nakita ni Juan ang anghel nga yara sing silyo sang buhi nga Dios. Kag iya pagasilyohan ang mga katawhan sa Dios. Sa bugna 7:3 nagsiling, dili ninyo pagsamara ang duta ukot ang dagat ukot ang kakahuyan, tubtob nga masilyohan namon ang mga alagad sa aton Dios sa ila mga agtang. Pero ang ginahimo sang apat ka anghel, ano ina? Ang mga hangin nagahuyop kag ining apat ka anghel kag nagapugong agud hindi sila makahalit. Amo nga ining anghel nga halin sa sidlangan gintugunan sang Dios
nagahalin siya sa presensya sa Dios, kag naghambal siya sa apat ka anghel, pugngin ninyo anay ang hangin tubtob makompleto ang pagsilyo sa mga katawhan sang Dios. Ano ang mga hangin? Sila ang mga simbolo sang paghukom sang Dios kontra sa mga hindi matutom. So amo nang ginapugnan sa apat ka mga anghel. Kung basahon naton sa Oseas 3:15 nagasiling, bisan pa mabungahon siya sa tunga nga sang iya mga utod, ang sidlangan nga hangin magaabot. Ang hangin sang Ginoo magasaka gikan sa kamingawan, kag ang iya tulubdan magamala. Kag ang iya tuburan mahubsan, at ihon niya ang bahandi sang tanan nga manami nga mga suludlan. Ara man nato makita ini nga mga mensahe halin sa Jeremias 49:36 kag sa Zacarias 6:4. So naghambal siya may tungod sa hangin nga iya sang Dios, ini nga mga hangin is may ara siya sang hindi maayo maabot sa mga katawhan. Kung aton natawon sa Daniel 7:2-3 nagasiling, si Daniel nagpamulong kag nagsiling, nakita ko sa kampalan-awon sa kagabihon, yari karon ang apat ka hangin sa langit maghuyop sing mabaskog sa dakong dagat. 3, kag ang apat ka dalagko nga sapat nagtakas gikan sa dagat nga tuhay ang isa sa isa. Makita mo diri nga ang hangin nagalabugay sa dako nga dagat. Ini nagatudlo sa magamo nga kahimtangan sang sosyedad sang tawo. Ang mga hangin nagadisturbo sa ila. Ano kalawig nga ang mga anghel magapugong sa mga hangin samtang yara pa nagasigi ang pagsilyo. Ang paghuyop sang hangin hindi matabo samtang hindi pa matapos ang pagsilyo. Pagkatapos sa pagsilyo, amo na ang tugutan ang hangin sa paghuyop. Anong buot silingon sa pagpangsilyo? Sa una nga panahon, ang pagsilyo naghatag sang nagkalain-lain nga kahulugan. Una, sa paghatag sang seguridad kag sa pagprotektar sa nga dili mahilabtan. Ikaduha, sa pagmarka o kun pagkilala. Ikatatlo, para sa dokumento, ang silyo nagapamatuod sang nakasulat sa unod. Ang pinakatuyo sang silyo kag sang pagsilyo amo ang pagpanag-iya sa isa ka bagay. Ang konsepto sang pagsilyo nangin kilala sa una nga siglo kag sa daan nga katipan. Kung ibutang mo ang silyo sa isa ka bagay, buot silingon imo ina kag indi ina pagtandugon. Buot silingon gid panag-iyahan mo ina. Aton pasahod sa 2 Timoteo 2:19. Apang ansatsaran sang Dios nagatindog sing malig-on nga may sini nga silyo nga ang Ginoo nakakilala sang mga iya. Kag ang tagsa-tagsa nga nagahingalan sa ngalan ni Kristo magpahilayo sa kalautan. So aton kilalahon ano ayhan ining silyo, punggan ini siya anay ang hangin or ang kagamo, kag silyohan anay kag tandaan sa Dios nga kung sino ang iya. Kaya ang tuyo sa silyo nga proteksyonan iyang mga tao. Si Pablo naghambal sang buot silingon sang silyo sang Dios. Amo nga ang Dios nakahibalo kung sino ang iya, sino ang nagapartiniser sa iya. Kag tanan nga nagapangalan sa ngalan sang Ginoo magpugong sa mangin malaot. So kilalahon naton paagi sa pulong sa Dios, hindi sa aton pagkilala kung ano sa aton maayo kundi kung ano ang ginabala sa Dios. Amo ini nga ang pinakakahulugan sang pagsilyo actually.
So kung malaot ang imong ginaobra, bisan daw matarong siya lang tawon sa aton nga terminolohiya, pero hindi na matarong sa tubangan sa Dios, but silingon hindi niya ni pagsilyuhan. Anong buot silingon sa pagpangsilyo? Sunod sa bag-o katipan, si Apostol Pablo naghatag sang kahulugan nga kung isa ka makasasala, magabaton sang maayo nga balita nga mensahe kag magpalapit sa Dios, ini nga tawo batunon sa Dios, ang Dios magsilyo sina nga tawo paagi sa silyo sang balaang espiritu. Kung atong basahon sa Efeso 1:13-14, nga sa iya kamo man nagsalig sa tapos ninyo mabatian ang pulong sa kamatuoran, ang ebanghelyo, ang inyo kaluwasan, nga sa iya man sa tapos nga kamo nagtuo, ginsilyuhan kamo sinang balaan nga espiritu nga ginsaad. 14 nga amo ang patinga nga amo aton panublion tubtob sa pagtubos sang binakal nga pagkahiugalingon nga sa kadayawan sang iya himaya. Sa 2 Corinto 1:21-22 nagasiling, karon siya nga nagapalig-on sa amon kaupod ninyo kay Kristo, kay naghaplas sa aton amo ang Dios nga nagsilyo man sa aton, kag naghatag sang patinga sang espiritu sa aton mga tagigsuon. Sino ang gahimo sang pagsilyo? Sino ang silyo? Okay, ato na ina siya natunan. Ang balang espiritu kag siya ang mahimo sang pagsilyo. Kung magpalapit ka sa Dios, kag kung batunon ka sa Dios, ang Dios maghatag sang balang espiritu kag ikaw pagasilyuhan para sa kaluwasan. Hindi bala ina isa kadako nga balita? Masiling kita nga, manginiya kita sa Ginoo kag si Satanas hindi na makahalit sa aton. Dali lang. Ang iban sa inyo pwede gid makalabot sa sala nga konklusyon. Masiling kita, praise God. Kinsilyuhan na ako sa Dios. One save, always save. Oo. Dalayawan ang Dios bangod sa Biblia. Kung atong basahon sa Efeso 4:3, dili pasuba ang balang espiritu sang Dios nga paagi sa iya ginsulihan tubtob sa adlaw sang pagtubos. Nakita niyo na samtang nasilyuhan kita, pwede man kita makuhaan silyo. Masilyuhan kita samtang upod naton ang Dios kag yara ang presensya sa balang espiritu sa aton tagipusoon. So importante ana siya permi. So posible gali nga hindi maglungtad ang isa ka silyo kung kita magbalik sa pagpakasala. San o nagsugod ang pagpangsilyo sang Dios? Si Apostol Pablo nagsulat siya sa mga Kristiyano sa iyang panahon. Ang pagsilyo sa mga katawhan sang Dios nagsugod na halin sa panahon sang kamatayon ni Jesus sa krus. Sang nagkayab siya sa langit, ginpadala niyang balang espiritu kag amo ang nagsugod ang pagpangsilyo sa mga katawhan sang Dios. Bisan pa ang pagpangsilyo sa mga katawhan sang Dios natabo pa halin sa panahon sa cross, pero sa panahon sa katapusan antes magkari si Jesus, mayara pinakataas nga panghitabo sa pagpangsilyo. Amo ina ang pagpangsilyo sang katapusan sang panahon. Nga amay yara nga pagpangsilyo. Bangod nga mayara nga pagpangkontra nga marka nga magkompetensya sa marka sa Dios o kon sang silyo niya. Kung atong basahon ri sa Bugna 13:16-17, kag ginpabato niya ang tanan, magamay kag dalagko, manggaranon kag imol, hilway kag ulipon, sang marka sang ila kamot nga tuo, kag sa ila mga agtang. Sa 17, kag ang nga wala sing tao nga sarang makabakal o kon makabaligya, luwas kon siya may marka
o kon may ngalan sang sapat o kon may numero sang iya nga ngalan. So, samtang ang Dios may ara sang silyo, may ara man sang magkompetensya siya nga magpangsilyo man. Aton matun-an sang dugang kung maglabot kita sa bugna 13 kung ano ang pagpangsilyo. Patinan man ni Satanas ang iya manugsimba kag mga sumulunod. Sa sininga tion nga ang Dios paagi sining simbolikal nga konsepto sa pagpangsilyo, mabal-an niya kung sino ang iya nga ginpanag-iyahan. Sino ang mga alagad sang Dios nga pagasilyohan? Natun-an naton ang pagpangsilyo sa katawan sa Dios sa kasaysayan. Kag sila ang ginsilyohan sa ila katutom sa Dios gintistingan sang nagkalain-lain nga pamaagi. Kag tama ka nagakaigo sa kada henerasyon. Pero sa panahon sa katapusan, sa konteksto sang marka sang sapat, ang pagtuo kag pagkatampad sa ila nga nasilyohan mapamatud-an sang espesyal nga paagi. Sa ano nga paagi? Ang pagkatutom matutom sa Dios kag sa iya mga sugo. Sa bugna 12:17 nagasiling, kay ang dragon naakig sa babayi kag nagkadto sa pagpakig-away batok sa nabilin sa iya kaliwat kag nagahupot sa mga sugo sa Dios kag may ila sila sang pamatuod ni Hesus. Sa bugna 14:12 nagasiling, yari ang pagpailob sa mga santo. Yari silang nagahupot sa mga sugo sang Dios kag sang pagtuo nga sa kay Hesus. Sa libro sang bugna may isa ka pinasahi nga sugo halin sa napulo ka sugo nga amo ang testing sa pagkatampad sang tawo sa Dios. Amo ini ang konteksto sa katapusan nga krisis kag sa marka sang sapat nga ang ikaapat nga sugo ang Sabat amo ang pagprobar sang pagkatampad sang tawo. Kag sa amuman nga konteksto, ang pagpangsilyo may kalabtanan sa pagbantay sa ikapitong adlaw sa ikaapat nga sugo. Ang Sabat ang nanginpermi nga pamatuod sang pagkatampad sang katawhan sang Dios halin sa daan nga katipan. Makita naton sa Exodus 31 kag sa Ezekiel 20. Pareho lang sa unang panahon, amo man gihapon ang masulit sa katapusan nga panahon. Sa panahon nga ang katawhan, ang tawhanon nga institusyon, pagaduluhan sang isa ka luwas nga adlaw sa mga katawhan bilang isa ka tanda sang pagkatampad sa tanan nga may mga yara sing marka sing sapat. Sa amo ini nga konteksto nga ang Sabat nga amo ang ikaapat nga sugo amo ang mangin unod nga hatagan tutok sa pagpangsilyo sang Dios. Sang ang pagkatampad sang katawhan sang Dios pagatilawan sa pinasahi nga paagi. Suno sa Ezekiel 20:12 nagasiling, labot pang ginhatag kuman sa ila ang akon mga Sabat nga mangintanda sa tunga nakon kag sa ila. Agod nga makilala nila nga ako ang amo ang Ginoo nga nagapakabalaan sa ila. Ang silyo isa ka pamaagi nga ang isa ka bagay may pagpamatuod. Mayara siya sang mga importante nga nakasulat. Una, pangalan, for example, Joe Biden. Ikadua, titulo, example, President. Ikatatlo is ginsakpan or teritoryo or ginatawag na sa USA. Amon ang nakasunod sa isa ka silyo. Kung aton lantawon sa Exodo 2:8 at tubtob 11, bugna 12, 6 tubtob 7, nagasiling nga ang pangalan, Lord your God, ang titulo, Creator, ang ginsakpan, heaven and earth. Kag wala na iban nga parte sang lawas nga na buoy ning tatlo ka components
kundi makita naton sa kasugoan sa Dios labi na sa ikaapat nga sugo nga dira sa Exodus 20:11 12:8 tubtob 11. Ato mabasa sa Bugna 7:4. Kag nabatian ko ang kadamuon sang mga nasilihuhan, kag may isa kagatos kapatan kag 4,000 nga ginsilihuhan gikan sa tanan nga mga tribo sa mga anak sang Israel. Kung makadto kita sa bersikulo 7 tubtob 8 sa Bugna 7, mabasa naton ang 12 ka tribo nga ginhambal. Ini hindi naton basahon siya isa subong. May matalupanggan kita nga ang mga hangin hindi maghuyop samtang ang pagpangsilyo nagakatabo pa. Amo ini ang konteksto nga aton ginahambal. Ang Diyos nagdeklara sang Sabat bilang isa ka silyo o kon patin yara sa ila nga nangin iya. Isa ini katanda kag sa pagkatampad sang ila nga nasilyohan. Isa ini katanda sang protection sa katapusan nga krisis ang pagpanghuyop sang mga hangin. May tungod ano ining pagpanghuyop sa mga hangin. Amo ining panahon sang kagamo nga wala pa actually nag-abot sa aton panahon. Sa punta sini nga paghuyop nga pagteksto nga panghuyop sang hangin nagatumod din sa dako nga kagamo. Amo lang ini sila sang kagamo nga ginhambal ni Daniel sa iya nga pagtagna. Ato na inanatunan sa mga tagna nga mga series. Aton basahon sa Daniel 12:1, kag sa sinangation magatindog si Miguel, ang dako nga prinsipe. Actually si Miguel aton ana nga si Jesus Christ ini siya. No, ang dako nga prinsipe nga nagatindog tungod sa kaanakan sa imo mga katawhan. Kag may tion sang kagamo subong sang wala pa mahanabo tubtob sa may pungsod tubtob sa among nga tinion. So in other words, tubtob sa aton panahon, actually wala pa natabo ini. Kag sa sina nga tion luwason ang imo katawhan kag tagsa-tagsa ka nga makita nga nasulat sa libro. Kung sino ni silang nasulat sa libro, amuning nasilyuhan na. So proteksyonan gali sila sa panahon sining kagamo sa uli nga mga adlaw. Sa lain nga ekspresyon sa paghuyop sang hangin or mga hangin, amo ang 7 ka katapusan nga mga kalalatan. Sa Bugna kapitulo 15 kag 16, ang paghuyop sa mga hangin, ang panahon sang dako nga kagamo or ginatawag naton ang Great Tribulation, kag ang 7 ka katapusan nga mga kalalatan nagkalalain ng mga tiraga pero isa lang sila kag pareho ang kahulugan sa libro sang Bugna. Diretso kita sa Bugna 7:4 nagasiling, kag nabatian ko ang kadamuon sa mga nasilihuhan kag may isa kagatos kag kapatan kag 4,000 ka nasilihuhan gikan sa tanan nga mga tribo sa mga anak ni Israel. 145,000 ang ginmensyon kagina. Literal ba ini o kon simbolikal? Madamo nga mga Kristiyano gunahuna kon ini literal. Pero ano ang problema? Aton dumdumon nga ang libro sang Bugna isa ka simbolikal nga libro. Ang mga numero sa libro sang Bugna may mga simbolo. Kung imo kabigon ang literal, kag nagasiling nga ang 144,000 na silyuhan halin sa 12 ka tribo sang Israel, 12 kada tribo, 12,000 kada tribo. Amo man kabigon ang 12 ka tribo sang Israel nga literal. Pero anong problema sang ato na makita diri? Or nga ato nakita diri? Wala sang 12 ka tribo nga nagapabilin sa subong nga adlaw. So kung nagahambal pa kita sa silang literal nga bagay, amo ning una nga problema. Amo na ang una nga huna-una ton. Paano ang mga tribo sa Israel nadula? So aton makita dire sang ang hari sang Assyria nagsulong kontra sa Israel,
ginkuha niya ang napulo ka tribo sang Israel, but silingon duha nang nabilin, ginulipon sila kag ginlapta sa mga nagkalain-lain nga nasyon, nag-impon sila sa mga nasyon kag ang mga pulo ka tribo kompleto gid na dula, tubtob subong. Sang ang hari sang Babylonia nagdalasa sang Jerusalem, ginkuha niya ang Huda kag ang taga Benjamin nga mga tribo. Pabalik sila sang panahon sang ginharian sa Persya. Amo na nga sa panahon ni Jesus, duha na lang ka tribo kag gintawag sila mga bag-o nga katipan nga mga Hudiyo, kag buot silingon nga kaliwatan ni Huda, kag nawala na ang napulo ka tribo. Buot silingon asa subong mamangkoton mong Israel, wala sila kahibalo. Subong nga panahon sa mga Hudiyo, wala sila nagahambal may tungod sa 12 ka tribo, kag 12 bangod wala na sila naga-eksister. Madamo nga mga Hudiyo sini nga panahon ang nagakabuhi, mga konbertido kagaliwatan sang nagkalain-lain nga nasyon sa Europa. Wala gid sila nagahambal may tungod sa ilang kaugalingon kag may tungod sa 12 ka tribo. Aton masiling ang 12 ka tribo wala na nagakabuhi. It's not existing. May ara pa. Matalupanda naton nga kung si Juan naghambal sang 12 ka tribo, kag kung ikumparar ta sa lista sang 12 ka tribo sa bugna, ini nga lista may lain sa tribo sang daan nga katipan. Aton ipahatag ini. Pila ang anak ni Jacob? 13 pero nga 12 lang ang tribo sang Israel. Nabalaan ta nga si Reuben amo ang kamagulangan, kag bangod sa iya terrible nga sala, wala niya nakuha ang kinamatarong sang bilang kamagulangan. Pero nalabot pa ni siya sa 12 o kung sa 13 man. Sa pagkamatuod, nakuha ni Jose o kung ni Joseph. Pero ang lista sa mga tribo sa daan nga katipan, waay si Joseph. Dito sa tribo ni Jose or Joseph, ang ginpanganlan sang Ephraim kag Manase nga iya kabataan, amo ning duha na kabataan. So 11 nadula si Joseph, tapos ang anak ni Joseph ginbaton ni Jacob, no? That's why nahimo sila 13. Kung imo patian kung basahon mabalaan mo kon nga 13. Pero nga 12 na lang. So aton lang taon anay ang original gid mga anak ni Jacob, no, ni Jacob o ko ni Israel. So amo ni Simeon, si Ruben, si Simeon, si Levi, Judah, Issachar, Zebulon, Benjamin, Dan, Naphtali, Gad, Asher kag Joseph. Pero kung lantawon mo dire, nadula na si Joseph sa ikaduha naton nga linya. Ang nagbulos actually nagbulos actually ang kabataan ni Joseph. Kag makita mo, matalupangdan mo, nadula si Levi or Levi, no? Amo mong gyapon tanan nadunga ang duha kag nadula si Levi. Nga wala na butang sa mga manog panubli si Levi. Because ang mga pari wala na sila ginhatagan sang palanublion. Sila gintawag sila sa purpose nga maghatag na lang kita sang mga tithe sa ila, no? That's why mabutang sila nga kagindula siya sa 12 ka mga kabataan nga magsubli, no? Pero hindi actually si Huda among magpanubli sang tanan. Actually hindi si Huda lang kundi ang tanan gid sa ila. No, amo na ni siyang 12, which is ari ang kabataan na ni Joseph, wala diri si Levi. Wala, okay. Kag wala man diri si Joseph. So makita naton ang nadula duha. So nagbalik siya sa 12. Okay. So karon kung lantawon mo sa ngalan sa 12 ka tribo sa Jerusalem, aton makita nga yari ang 12 ka tribo, yari na si Joseph, yari na si Levi, pero nadula diri si Dan kag si Ephraim. Okay, aton mabala ni bala nga sa bagong Jerusalem, why na ila pangalan. Okay?
So aton suliton, nadula si Levi, okay, wala, hindi siya magpanubli, no? Although anak siya ni Jacob, kag si Joseph nadula kay wala na siya nagpanubli, kay tungod nagkanto na siya dito na siya gindala sa Egypt. Kag makita mo diri nga si Ephraim kag Manase ang nagbulo sa lugar ni Joseph after nga nagbalik pagkabalo ni Jacob nga buhi gali si Joseph. So ang duha niya ka bata nga si Ephraim kag Manase among ginbulos niya sa kay Joseph. Pero wala gyapon si Levi diri. Okay. So kun imo lang tawon, si Dan kag si Ephraim amo ang nadula sa ikatatlo nga linya nga wala siya dito sa Bugna, wala siya diri sa Bugna City or dito sa 12 ka tribo sa bagong Jerusalem. Okay. So si Levi nagsulod aton gin-mention, si Joseph nagsulod aton gin-mention. So aton makita nga ang gin-mention na lang gid nga mga ngalan sa 12 ka tribo amo na lang ni ang ginbutang na nga ara na sa Bugna City. So sa Bugna City 48 amo naging panganlan kag ginhambal sila 12,000 kada tribo, kag 12 times 12,000, of course 144,000. Nga si Dan nawala man. Ang tribo ni Dan amo ang una nga nagdulong sa apostasiya or sala nga pagtudlo sa pagsimba sa mga larawan, which is kontra gid ni sa Dios ang pagpangsimba sa larawan sa Biblia halin sa pagsugod. That's why nga si Dan wala siya nagbago. So in other words, wala gid siya hindi gali siya maluwas. Ini nga kaliwatan. Ang kinabatasan nga nagsunod sa kaliwatan ni Dan, hindi makasulod sa ginarayan sa langit. Amo nang butsilingon diri. Si Ephraim wala man nadala. Sa libro sang Osias makita mo sa Israel, si Ephraim ginhambal. Siya ang nagasimbolo sa kabilugan nga pagpanglapas kag pagpangtudlo sang sayop sa mga katawhan sang Israel. Kag ginsige niya, wala na siyang hinulsol. That's why wala na gindala ang iya pangalan dito bagang Jerusalem. Ang mga katawhan sang Dios sa katapusan nga tion, sila ang andam sa pag-agi sining dako nga kagamo, kag ang katapusan nga 7 ka kalalatan, kag sila amo ang may bug-os ang pagtuo sa Dios. But sila ngon gintuman nila tanan. Wala sila gintuman. May lain-lain batasan nila, ginbag-o ni sila sang Ginoo tungod sa ila pagsubmit sa Ginoo, pero wala gid sila ni nagsunod sa mga pagsimba sa Dios sa paghimo sang pamaagi sang tawo. Kung makadto kita sa kapitulo 14, ila ginsunod ang kordero kon sa diin siya magkadto. So amo nang karakteristik sa mga tawo nga ginsilyuhan. Ginsunod nilang kordero. Ang ginhambal niya gintuman nila. Wala sila nag-impon sa mga babayi nga mga simbolo sang espiritual nga immoralidad. Masiling ka babayi iglesia sa simbolo, no? Kag ini nangin matutom sa Dios bangod sa ila nga ila ginsunod lang gid ang kordero. But silingon hindi ta maghimo-himo lain-lain nga istorya. Dalo naton ngalan sa Dios pero tutuod lang wala man ginhambal sa Dios. Ang pamatuod sila is ginsulat bala sa pulong sa Dios. Kung wala ginsulat, then questionably na. Amo nga waay sa listahan ang mga hindi matutom, si Dan kag si Ephraim. Mga hindi matutom wala sa listahan sa 12 ka tribo sang bagong Jerusalem. Aton ibutang sa aton una nga ang simbolikal nga kahulugan sang libro sang Bugna nga ginhambal sang aton may tungod sing katapusan nga henerasyon. So hindi na sila sa daang henerasyon. Bangod ang matutom sila sa Dios kag sa Dios lang gid kag ila ginsunod ang Dios bangod ginsilyuhan sila bangod iya sila sang Dios. So inaw gin panag-iyahan sila sang Dios. Sino ining 144,000 or 145,000? Ini nga grupo hindi amo ang una nga nagantos. Hindi ni nga grupo ang una nga nasilyuhan. Okay, napatay na to sila. Hindi sila ang una nga matutom sa Dios. Dugay na to nga mga panahon. Ini nga grupo nagarepresentar sa katapusan nga henerasyon, which is sa aton nga panahon.
kag sa ila ang tanan katawhan sang Dios nga ginarepresentar. So ini nagrepresentar sa bilog nga kalibutan. Kay 144,000 lang ang Pilipinas lang. Diri lang gani sa Negros 144,000. Daw agawan mo posisyon. You are talking about sa bilog nga kalibutan. Mayara nga kita mga numero 12 nga madamo sa Biblia. May 12 ka tribo sa daan nga katipan. Ang 12 ka apostila sa bag-o nga katipan. Mga ngalan sang 12 ka tribo sang Israel nga yara sa 12 ka perlas nga ganhaan sa bangong Jerusalem. Makita na sa last 2 sa Bugna 21. Ang ngalan sang 12 ka apostoles sang pundasyon sa mga bato sang bangong Jerusalem. Ang 24 katigulang nga nagrepresentar sang 12 ka tribo sang Israel. Dugang nga teksto kun nga ang 145,000 hindi amo ang literal nga mga tribo sang 12 ka tribo sang Israel. Santiago 1:1, si Santiago isa ka alagad sang Dios kag sang Ginoo ni Hesus sa napulog duha ka tribo nga naglaplaag pag-abi-abi. Subot sila naghambal siya may tungod sa tanan nga mga Kristiyano. Pero wala na ni sa panahon ng Santiago ang 12 ka tribo. Pero nga aging term niya ni. But sila sa simbolo tanan nga Kristiyano. But sila naglaplaag kag ginabi-abi niya. Paano si Santiago nagsulat sa 12 ka tribo kay nawala naman ining 12 ka tribo? Nagsulat siya sa tanang Kristiyano sa bagong katipan. Iya gintumod ang 12 ka tribo nga mga simbolo sang Kristiyano nga iglesia. Kung basahon naton sa Galacia 3:26 to 27. Kay kun kamo tanan amo ang anak sang Dios paagi sa pagtuo kay Kristo. Kay ang kapid-an sa inyo nga ginbautismuhan kay Kristo nagsuklob kay Kristo. Diretso sa 28, walay Hudiyo kon Grigo, walay ulipon kon hilway, walay lalaki kon babayi, kay kamo tanan isa kay Kristo, Jesus. 29, kag kon kamo iya ni Kristo, niyan kaliwat kamo ni Abraham, kag manunubli sunod sa sahad. Okay, ginsaara niya si Abraham, kag ini ang katumanan sa saad ni Abraham, nga kung kita nagbaton kay Kristo, manging kaliwatan kita nga simbolikal ni Abraham, mga espirituhanon nga Israel. Amo nga ang 12 ka tribo sang Israel nga nakakabuhi, nagatumod sa espiritual kag simbolikal nga Israel nga nagatumod sa katawhan sang Dios. Iya iglesia nga nagakabuhi anti sa ikaduha nga pagkari ni Jesus. Pero ang 12,000 kada tribo, ano buot silingon sini? No, aton kuhaon ang 12,000. Buot silingon halin sa 12 ka tribo times tag isa-isa ka libo. Amo ng 12,000. Ang isa ka libo sa Hebreo, ang pulong, ang kahulugan, Alep. Ang Alep buot silingon, isa ka libo labi na kon ang katawhan sang Israel makadto sa inaway. Buot silingon nga ang isa ka gamay nga trupa militar. Ang Alep nagatumod sa isa kadako nga pamilya man, no? Kag isa ka clan o kon isa ka dinastiya. Sa numero 31:4-6 nagasiling, magpadala ko mo sa inaway sing isa ka libo gikan sa tagsa ka tribo sa bugos nga tribo sang Israel. Gani may gintugyan gikan sa isa sa mga linibo sang Israel nga isa ka libo gikan sa tagsa ka tribo, napulo kag duha ka libo nga lupit sa hinganiban nga sa inaway. Kag ginpadala sila ni Moises sa inaway sa isa ka libo gikan sa tagsa ka tribo. Si Jehovah nagatumod sa 145,000 nga mga tawo sang Dios nga nasilihan bilang iglesia militante.
Mga katawhan sang Dios nga nagadaog andam sa pagsulod sa katapusan nga kabudlayan, amo ning the Great Tribulation. Mga tawo nga makalampuha sa katapusan nga pito kalatan paagay sa inaway sa Armageddon. So amo ning katapusan nga inaway, no? Isa ka gamo, which is nga ready ini sila because nasiliwan sila, hindi sila kaagi kakapatayon. Amo nga ginpakilala sila nga mga kasubong sang sundalo andam sa inaway. So ang iglesia nga militante. Samtang ang iban ang bugna size 7:16 tubtob 17 nagasiling dire. Kag nagsiling sa mga bukid kag mga dakong bato tibhagi kami. Kag tagua kami sa naong nga nakalingkod sa trono tubtob kag kasingkal sang kordero. Versikulo 17, kay nagabot ang dakong adlaw nga iya sang iya kasingkal kag sin-o bala ang makasarang sini. So amo nang pamangkot sa katapusan sang bugna 16. So ang sabat is bugna city. Okay, amo na sabat sa pamangkot. Sila ang mga tawo nga magatindog sa kasinggal sang kordero. Sila ang nasilyuhan, sila ang makalapuas sining dako nga kagamo kag waay nasing iba. Diretso kita sa bugna 7:9. Sa tapos ini nagtulok ako kag yari karon isa kadakong kadam-an ang walay tawo nga makaisip. Gikan sa tanan nga mga pungsod kag sa mga kahimataan kag katawhan kag nahambal kag nagatilindog sa tubangan sa trono kag sa tubangan sa kordero nga napanaptan sing mga kunop nga puti kag may mga paklang sa ila mga kamot. Okay, amo ning daso nakita niya pagkatapos mention atong 12 ka tribo. Versikulo 10, kag nagsinggit sila sa matunog nga tingog nga nagasiling, ang kaluwasan sang aton Dios nga nagalingkod sa trono kag sa kordero. Versikulo 11, kag ang tanan nga anghel nagtindog sa palibot sa trono kag palibot sang mga tigulang kag mga apat kasapat kag nagahapa sa tubangan sang trono sa ila naong kag nagsimba sa Dios. Versikulo 12, nga nagsiling amen. Ang pagpakamaayo kag himaya kag kaalam kag pagpakasalamat kag dungog kag gahom kag kusog mangin sa aton Dios sa gihapon kag sa walay katapusan. Amen. So I don't imagine nga tapos ang inaway kag ila na ginasimba ang Dios, wala pa ni natabo nga panahon. Okay, kay naghambal si Jesus sa future ini. Versikulo 7, kag nagsabat ang isa sa mga tigulang nga nagasiling sa akon, ano bala ini sila nga napanaptan sing mga kunop nga maputi kag diin sila naghalin. Versikulo 14, kag nagsiling sila sa ako, nag-ako sa iya, Sir, ikaw na kay balo. Kag nagasiling siya sa akon, ini amo sila ang nagguwa sa dakong kangitngitan kag nagbunak sa ila mga kunop kag nagpaputi sa ila mga dugo sang kordero. Versikulo 15, busa yara sila sa tubangan sang trono ng Dios kag nagalagad sa iya sa adlaw kag gabi sa iya templo kag siya nga nagalingkod sa trono sa magapuyo sa tunga nila. Versikulo 16, hindi na sila pagutumon o kon paguhuwon pa kag ang adlaw hindi na magsilak sa ila. Hindi magsilak sa ila o kon ang bisan sino bisan ano nga init. Bugna 17, 7:17, kay ang kordero nga yara sa tunga sang trono magapahalab sa ila kag magatuytoy sa ila sa mga tuburan sa mga tubig sang mga tubig, sang buhi nga mga tubig. Kag ang Dios magapahid sa tanan nga mga luha sa ila mga mata. Ano ang kinalain sa tunga sang 145,000 kag ang dako nga kadam-an nga nakita ni Juan? Nagkalain-lain ba sila o kon pareho lang? Nakita no yan ang mga anghel nagapugong sa mga hangin, ang pagsilyo sa mga katawhan sang Dios nagakadto, nagakatabo
kag nabatian niya nga ang pagsilyo natapos na. Kag nabatian ni Juan sila nga nasilyuhan, gintawag sila ang 145,000. Nabatian ni Juan ang numero sang katawhan sang Dios, sila among 144,000, pero wala niya ginlarawan ang nga mag-agi sila sa dako nga kagamo. Pero andam na sila mag-agi sa dako nga kagamo. Organisado sila, kasubong sang 144 ka grupo militar. Mga militante nga iglesia andam sa pagpakig-away sa katapusan nga away. So kung si Juan yara sa palananawon, natural nga may mabatian siya. Pero kung magliso siya para lantawon kung ano ang nabatian niya, lain ang nakita niya, pero lain ang nakita niya amo ang nabatian niya. Siguro madumduman mo sa Bugna, Kapitulo 5, nga nabatian niya ang leon sa tribo sang Huda nagdaog, pero nagliso siya sa paglantaw sang leon, ang nakita niya ang kordero nga ginpatay. Sa Bugna 17, si Juan nakabati sang bantugan nga makahilawason nga babaye nga nakapungko sa madamo nga tubig. Sang nagliso siya, kag nadala siya sa kamingawan sa paglantaw sina nga babaye, wala siya nakapungko sa madamo nga mga tubig, kundi sa isa ka sapat bangod nga ang tubig kag sapat nga nagapresentar nga pareho lang kag amo lang ang kahulugan. Sa tapos ang pagsilyo sa mga hangin ginbuhian, ang mga hangin ginbuhian, ang dako nga kagamo nagsunod. Pagkatapos sini, isa kadako nga kadam-an ang nawala, ang nga wala sang tao makaisip, nakita ni Juan. Ginlarawan nga halin sa mga nasyon ang mga kaliwatan, mga tawo kag lingwahe. Nagatindog sila sa tubangan sang ginbayuan sing puti nga mga palma sa ila mga kamot kag nagsimba sa Dios. Isa sa mga tigulang nagpamangkot kung ano sila, diin sila nagalin. Si Juan nagsabat nga nabalaan na nila, pero siling niya naghalin sila sa dako nga kabudlayan kag nahugasan ang ila mga kunop, ang ginhimo nila nga puti sa dugo sang kordero. Sa Bugna City, si Juan nakabati nga ang numero sang katawhan sang Dios manugsulod sa dako nga kagamo, 144,000 nga militante nga iglesia. Ining adlaw sang dako nga kagamo, sang nakita ni Juan ang grupo, nagsiling ang tigulang sa bersikulo 14, ini amo sila ang nagwa sa dakong kangitngitan o kon kagamo. Wala na niya nakita ang 140 kaorganisado nga mga tropa. Anong nakita niya? Isa kadako nga katilingban sang halin sa inaway, halin sa kagamo, kag hindi mo na sila maisip. Nga hindi mo na sila maisip, wala na sila sa grupo. Nagaimpunanay na sila, pero nagdaog sila. Hindi mo sila maisip. Si Juan nakakita sang iglesia nga militante nga naorganisar sa 144 ka mga grupo. Naghambal kita sang simbolo sang manug-away kasubong sa mga sundalo sang Israel sa daan nga katipan, nga nag-organisar sa mga grupo nga napartida sa tag 1,000. Nagsulod sila sa katapusan nga inaway. Nabatian lang ni Juan ang numero nila, wala niya sila ginlantaw. Kag sang ginlantaw niya sila, nakita niya ang amuman nga grupo halin sa dako nga pagpakig-away o kun kagamo. Sa sini nga tion, hindi na sila ang iglesia nga militante. Gintawag na sila ang iglesia
nga nagdaog. Halin sa inaway, nagabayo sa nasilasing puti nga kunop. Nga puti nga kunop. Nadumduman tabala nga ang Kristiyano sa Sardis, sila nga nagpabilin nga matutom, sila pagabayuan sang puti. Butsilingon ang pagpakig-away na tapos na, kasubong sang sundalo sang imperyo sang Roma tapos sa inaway, kag nagdaog sa ila, magkadto sila sa tubangan sing emperador. Ang emperador maghambal, mga maisog ko kamo nga mga sundalo. Mandadaog kamo. Kinahanglan niyo na ang maayo nga pagpahuway. Kag amuin na ang ehemplo naton sang 144,000 sa sini nga tion, makita na nila ang ila nga puloy-an sa isa ka lugar nga puno sang paghidait sa bag-o nga duta nga may nagailig nga tubig, kag ang kordero kaupod nila sa dayon. Sa liwat maisip mo pa kung organisado siya kasubong sang isa ka brigada nga sundalo. Preparado sa pagsulong sa inaway. Pagkatapos nga magmadinaogon nga halin sa inaway, hindi na sila organisado halin sa inaway. Nagsamo sila nga nagadaalsa sa ila mga armas bangod sa ila kadaugan. Ang 144,000 kag ang dako nga katilingban, isa kag amulang nga grupo. Pagkatapos sini, ano ang masunod? Sa bugna 5 ginhambal, ang nagadaog, amuman ang panaptan sing panapton nga maputi. Kag hindi ko pagpanason ang iyang ngalan sa libro sang kabuhi, apang ituad ko ang iyang ngalan sa tubangan sang akon amay, kag sa tubangan sa iya mga anghel. Katapusan ang bersikulo, bugna 7:14, kag nagsiling ako sa iya, Sir, ikaw nakahibalo, kag nagsiling siya sa akon. Ini amo sila nagwa sa dakong kangitngitan, kag nagbunak sa ila mga kunop, kag nagpaputi sa ila sa dugo sang kordero. Kung atong basahon sa Selected Messages, isa ka inspirasyonal nga libro, volume 1, page 174, si Kristo naghambal nga may iglesia, mayara sa iglesia nga magrepresentar sang panugiron kag pagbulobanta, bisan na nga ang Dios naghatag sing dako kag nagatibong kag nagahatag dignidad nga kamatuoran, kinahanglan huptan ta sa hunahuna. Kung ang mga tao nagapulot sang mga teorya diri kag didto, kung gusto sila makahibalo sang mga bagay nga hindi kinahanglan ila pahibalon, ang Dios waay na nagatoy-toy sa ila. Hindi siya iya plano nga ang iya katawhan magrepresenta sa mga bagay nga hindi nila dapat, nga wala na tudlo sa pulong sa Dios. Hindi sa iya kabubuton nga magsulod kita sa kontrobersiya sa mga pamangkot nga hindi mabulig sa ila espirituhanon. Ang bugna city naghambal may tungod sa katapusan nga henerasyon. Kung aton dundumon liwat sa bugna 6, sa nagligad nga topiko, nagahatag sang ideya nga kita ang katapusan nga henerasyon sang iya katawhan sang Dios. Paano kita mangin kaupod sa 144,000? Ang dako nga panamangkutanon amo ini. Okay? Aton bila ginahangop ang mensahe sa Dios nga para sa aton? Sigurahon naton nga sakto ang aton paghangop. Hindi naton mahimo ang seguridad nga ngalan sang iglesia o kon ang pag-intra bilang isa ka membro. Hindi naton seguridad ang pag-ako nga Kristiyano ka. Wala ginahambal sa Biblia. So, hindi na sila among seguridad naton.
Hindi naton sigurudan ang pag-ako sa ngalan ni Kristo kag ginalapas man lang naton ang iya mga pulong o kung wala naton ginasunod. Ini ang seguridad naton amo ang pagtuman sa iya pulong kag kinahanglan naton mahangpan ini paagi sa balang espiritu. Kung naton basahon sa isa ka inspirational nga magazine gitawag nga Review and Herald sang Marso 9, 1909, ginsiniti magtinguha kita upod sa tanan nga gahom sang Dios nga nagahatag sang aton nga mangin-upod, nagahatag sa aton nga mangin-upod sa 145,000. Busilingon hindi nato ni mapili. Pero kita kung pwede ka nagasunod kita sa ginhimo tanan sa Dios, iya kita pagapilion. So ang aton na mahimo is magsunod lang kita sa kada pulong sa Dios kag wala na sing iba. Mga muyo kita. Amay namon nga langit nun. Ginahimaya namon ang imo pangalan. Salamat sa imo mga mensahe para sa amon. Ginapangamuyo namon ang bulig sa imo balang espiritu. Nagapangamuyo kami sa bulig sa amon sa paghangop kag pagtuman sa imo mga pulong. Patawara kami sa amon mga kalapasan. Salamat sa pagsabat sa amon pangamuyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mag-subscribe kag mag-share sa aton nga programa, sa aton nga tupik kasubong. Thank you kag see you in the next video.